komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Standard Time, 1:43. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Mayong hapon na naman sa itong mga palangkang mga tagpalamati. Ari naman na inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Para sa inyo palatuntunan, This is My Life. Sa karon nga adlaw nga edisyon, Marso 4, tuig 2020. Ano gani ito Miyerkules nga adlaw. Miyerkules na ganito man pagpangamusta sa inyo kapanyagay na bala tapos nakita sa itong tag sa kaobligasyon. Ano pang ginaproblema, ha? Sa itong dira mga ara sa tag sa naton kapuluyan, hi and hello. Ara sa ilatag sa mga transistor radio, si Tita Wilma ari naman makaupo ninyo tug-tug-tak na alas 3 sa siniiyang nga hapon. Sa itong man mga drivers, mga motorista naton, kamusta ang biyahe kapon? Tungod man sang rollback sang inyo mga ginatughong nga produkto sa petrolyo. Nakabulig-bulig, gawa, galangho. Okay lang na siya. Bisan na paano na buhin-buhinan na ginalukdo ninyo kada adlaw, di ba? Okay lang na yan, Tita Wilma. Kag, syempre, sa mga nabilin, dira sa tagsay na itong kapuluyan, aton man mga senior citizen, mga tita or titos, sa mga salaligan na itong sa itong puluyan, hi and hello lang. Samtang kamo dira sandig-sandig taw isakit, akon hawak, kapoy, akon abaga, akon balikawangan, tapos panglaba. Okay lang na siya. Basta, bisan paano magka-relax kita. Kag sa pag-relax, ma-divert man ang inyo sini mga paminsaron o pod kay Tita Wilma para nga ilito na ito ng inyo sini mga konsentrasyon. Pagi sa paglingaw sa inyo sa matahom naton nga lalantunon karon nga hapon. Plus pasang sulat man nga pagabasahon ni Tita Wilma karon nga hapon. Subong nga hapon nga basahon ni Tita We nga sulat sang bana nga insakto Tita We? Sulat sang bana nga problema sang iya asawa. Anong problema sang bana sa iya asawa? Hibaluon naton. Balang iban dira maka-relate, ang iban baladira karon. Makasiling ba do mo amog isang kilala ko, pero relax lang ka mo, ha? Relax lang basta ang inyo dira karon nga mga opinion, mga suggestions para sa itong letter sender, piece of advice, o pud man ang inyo mga greetings at atong text hotline. Type nyo lang, ipadala sa 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag magluwas man sina sa ito naman Facebook Live. Sa ito mga suki dira. Go lang sa inyo mga greetings. Kag sa inyo man mga mensahe nga mapalabot sa ito sa sining hapon para man sa inyo mga palangga nga nagapamati kang nagaupod man sa ito online. Gani, sa nahambala ni Tita Wilma, relax. Kag samtang kung ano man ang ginahimo ninyo, kung kamo nagakaon pa sa siningation, ano yasudaan nyo daan, kag siyempre, kung nagapulupahuway na, si Tita We, siyempre, ari lang diri. Ang inyo pala matinan, basta nagaupod kay Tita Wilma, wala ginaya problema, na? Okay lang, pero halong-halong lang sa dalagan sang aton panahon subong. Sa nahambal ni Tita Wilma kahapon, mainit, mapangang aton sa ni panahon. Pero subong,
May ginamonitor ang aton sa Weather Bureau atin pag-asa isa ka low pressure area ginamonitor nga posible magasulod sa aton pungsod either karon sa gabi o kun buwas sa aga gani kinahanglan ulo alerto man kita dira ibaluan man naton ina karon kagibaluon ta kay kahapon naghambal ko sa inyo ang sa 6:45 nga loto di ba la ang kahapon nga jackpot sang Mega Lotto kahapon na rin. Dason kagabi, di ba la? Siling ko, taya ka mo para sa aton sini Ultra Luto nga 6:58. May nagdaog bala kung wala pa. Nagtaya ka mo wala. Okay, baluon na to na karon agani relax lang ka mo dira. Kag ang na inyo man pagulatag sa kahapon sang inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Go lang. Bantayan lang sa maayo. Di ibanda tawe nga mo na numero inatayan na namon pro aba iban gadaong man. Siling tawi barato mo ba patilaw man sila sa ila barato ay nga mga anak mo relax lang ha ang ito na mga matahom nga lalantunon nga galingaw man sa inyo sa sininga hapon from the Carpenters. Can't smile without you. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakulod man sa gihapon, patayon aksyon radyo. Bakulod saludo sa imo, patayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Okay, Can't Smile Without You from Karen Carpenters. Para naman sa itin mga palangga, mga tagpalamati nga nagaupod sa itin sa ilang mga radyo, kag sa mga kauturan nga natin nga nagaupuman sa itin online. Ha? Kamusta lang da? Hoo lang. Samtang sa nabalan ni Tita Wilma, relax lang kamo dira, ari lang kita diri. Kagadugay inyo man mga greetings, pulo pa si platan manina ni Tita Wilma, pero man sa inyo pag kinahanglan sa mga matahom nga bulag sa kung ano man nga mga okasyon o kung para man sa inyo mga pinalangga.
Ano nga klase sang bulak? Dala arrangement? Ara lang sa likod sang Bacolod Base Center. Ara dira ang Jenny and Christine Flower Stand, Ferrero Street, ina dira. Kag pwede man kamo magka-contact sa ila sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kung ano man nga mga events dira, gusto ninyo package, no? Let's say mga kasal, bilog nga entourage, yung pagkinanglan sa mga flowers, kag pati na sa reception, na kay pwede gid inara si Maymay kag si Tintin istoryahan nyo lang. Alauna 50 siya ti Action Radio Philippine Standard Time tawe. Monitor lang ko Regina ni sang Hacienda Carmen, binalbagan ga pamati gid kami diri kada hapon. 4061 sa inyo, salamat gid. Tawe tamyaw ko lang family Baldove, Malan family, Pagado family. O kon Pagaduan, Bituan family, Apungan, diri sa Hacienda Alicia. Nagapamati gid kami upod sa imo ta. Salamat. Chay Tiling. Okay, 1685 kay nga maka Chay Tiling. Emphasize gini Tita We kay madumduman ta na balang mga ngalan nga mga amo sina, di ba? Good PM Tita Wilma, pwede ka pa ngayon textmate. Girl lang ta taga Bacolod, single lang. Bawal ang kabit. Okay? Mayo may nagani, no? Kinanglan mga singles lang para mag-enjoy. Kay kabudlay kung may problema na. Okay. Ari, cellphone number sa kapangita sang textmate dira. Text nyo lang siya sa cellphone number 0948-011-4891. Again, 0948-011-4891. It's true love that I have found. I pray that you wouldn't leave me. Yes, inyo man babatian si Jem Morales, A Smile Without You. Kag Tawilma, greet ko lang, friends ko kay Ma'am Perol, nga gabakbak panyagan. Sudan mo, Ma'am Perol. Kay Reynold Man, Duardo, kay Ma'am Noemi, sang kabakungan, Linlini Gali. Salamat kag mayong hapon lang dira. Okay lang, relax na itong sa text hotline. Dugay-dugay, ato naman Facebook Live. Sa mga nag-upload sa itong live dira, ha? Okay. Ang aton man anay DTX 500 capsule nga kinanglano na iton sa para iya sa complete management sa aton sa liver o kung aton man atay. Kaya nga ang DTX 500 capsule, ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sang aton liver, pinakadako nga organ sa sulod sang aton lawa, storage ng mga nutrients o mga sustansya nga makuha naton sa aton mga ginakaon, kinanglan tipigan, kinanglan halungan kag proteksyonan. Ang DTX 500 capsule ang may active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants pangontre sa liver inflammation. Kung magubag aton atay problema, gid baga yelo-yelo ka na gani. So kinahanglan halungan tagid ina. Paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Hindi ta magpahanugot nga magaresulta pa na sa uli sa cirrhosis of the liver kung cancer of the liver. Gani para sa iton healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Mabagalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede kita makabakal online. Let's say kung may mga internet connection ka mo dira sa inyo balay, sa inyo cellphone may mga data ka mo, pwede ka mo maka-order kag ma-deliver sa inyo mismo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. In Ponto, Les Dos, Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa eton commercial break. Santhol Plus Herbal Capsule, ang suplemento naman. Naghakot sang pagpasidungog ang nakatapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod
Pasidunggan bilang Icon of Radio, si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamog gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sakit sa kalawasan, kig sakit sa Sanon inyong pamati
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Alas 2 siya, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre ngayon man Dr. Alfred Spure, Mangosteen Tea, ang nagaisanon nga supplement, himo diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ang 100% pure Mangosteen natural, kag 100% organic. Tandaan lang gineton nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig ini sa paghagan-hagan sang migraine. Kay nga may ikasarang ini sa pag-correct sa abnormal serotonin sa pag-function sa aton hindi namin nga serotonin sa aton mga kaugatan. Pagkado sa aton ulo nga nagaresulta sang pag-atake sa migraine. Solusyon, isa lang katibag. Adlaw-adlaw. Actually, ang isa na katibag sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, pwede na magamit sa buhos nga pamilya, kaya pwede mo ina magamitan tub-tub, 1 litro nga mainit nga tubig. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kinanglan mangin smart, fit, and healthy man kita adlaw-adlaw. Gani, kinanglan naton man ina, para sa bugos nga pamilya. Mabakal sa mga butika, sa inyo tag sa kalugar dari man sa amon sa siyudad sa Bacolod, kag available man sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Upod naman subong nga hapon. Anthony Jones Sevilio Ceblano, thank you so much. Good afternoon. Hi, Tita We. Good PM. Greet ko lang galit si Rica Ibanez, Gerardo Mingaw. Mingaw or Mingaw? Sorry. Dalia Roda, Connie Oyos, and Angelica Maban. Nga naga-monitor get through FB Live sa imo subong program here at my office. In Eva J. Montilla National High School in Ayawan. Thank you, Tito We, and God bless. Wow. Mayong hapon sa liwat sa inyo dira kag madamo gid nga salamat. Kay Nixon Possession, sir, good afternoon. Salamat gid. Kag kay Bonsai, salamat sa mga nag-upod sa ito online. Kag syempre dira man kay Winoy na Whopper nga nag-upod man sa ito online. Salamat gid Bing. Sa imo dira mga suki nga nag-standby kag nag-upod man sa imo sa pihak sang tuman kay init nga panahon baog parte si Tito We. Kay tuwod gid man pero dugay-dugay relax lang kamo da. Hi Tito We, kay nice ang outfit kay pink and color mo mas mga gagmay ba. God bless sa imo niya. Now sa Cabatas family, sa Cabatas family dira sa mga barangay Masulog sa may Canlaon City. Good afternoon, hi, and hello lang dira sa inyo tanan. Namatigid ko Tito Wilma, tamyaw lang nako ang mama ko nga naa sa Isabela. Okay lang ang bata mo, okay lang ang bata mo nga nga naa sa Cebu, Rabor. Alin na kay Rabor, Richie Boyap. Wow, gayuhom sigurong Iloy mo magpamate. Ay, kabaluman ko magbisaya. Bisan paano basta ginabasa ko lang. Rhea may Oxenia. Hello, Tito We, mayong hapon. Tamyaw lang ka family Oxenia, Banches family, Espino family. Kag sa mga taga Manghanoy, Le Castillana. Salamat, gid. And then, Jurina Palmares, diraman sa Kansilian Murcia. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Kag get well soon lang da sa may ginabulubat siya gamay, kayang-kaya na. Ilya Mil Sampagita. Hi, Tita. Gandang tanghali po. Salamat man sa imon. Of course, kay Miss Heaven. Mayong hapon, Tita Wilma, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kadamo sa inyo. Gani, relax lang kamo dira. Kabalikan lang inakar ni Tita Wilma. Dugay-dugay man. Mensahe sa itong text hotline kag sa itong man. Facebook Live. Sa nambala Tita Wilma, relax lang kamo dira kay mabasa anay kita sang aton sulat sa sining hapon. Ang aton letter sender. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang aton tagpadala sang sulat sa sininga hapon bana. Kag ang bana nagapatawag sa ngalan Robert. Kag ang sulat ni Robert nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan gid nga nagapamati sa programa This Is My Life. Kamusta lang sa mga taga-Action Radio? Ako isa ka bana, Tita Wilma. May pinasahi nga problema. Tawag lang ako sa ngalan Robert sang Sumag, Bacolod City. Kung madamo sa mga asawa ang nagaproblema sa ila, mga bana, ako naman ang nagaproblema sa akon asawa. 42 anyos na ako, Tita Wilma. Ang akon asawa, 21 anyos. That's why, 21 anyos lang. Ang budlay kay nalulong siya sa paghampang sang slot machine sa casino diri sa Bacolod. Tungod palangga, pila ka beses ko siya ginaupdan sa casino. Pero sa kadugayon, hindi nako. Tungod, hate ko gid ang panahor. Ang akon asawa, Tita Wilma, isa ka call center agent. Kag bisan panggabi ang iya trabaho, timprano pa siya nagahalin sa amon balay. Kag makadto na siya anay sa casino. Didto, mahampang na siya mga 4 ka oras antes mag-report sa iya obra. Kung sa bagay, bilog niya nga sweldo ang iya ginagasto sa iya bisyo nga ina. Kag ako naman, may maayo nga trabaho. Kag maayo man ang akon sweldo. Pero hindi ina rason para nga uyangan niya ang kwarta nga ginahatag sa iya sang Diyos. Ang problema, Tita Wilma, hindi siya magsunod sa dumili ko sa iya nga hindi dapat. Tungod sa mga gusto ko, halos hindi pwede sa iya. Nabalaka ako. Isa ka tuig kag 2 ka bulan pa lang kami nga nakasal. Wala pa kami sang bata. Pero paano ang amon mangin anak sa ulihi kung amo siya sinaka irresponsable? Primero okay lang sa akon, Tita Wilma, pero subong nangin problema na. Nagsulod sa pensar ko nga isulat ini kay base matagaan mo man ako sang advice kung paano ko mariporma ang akong asawa. Salamat gid sa pagbasa, Robert. Robert, sa imo salamat kag maayong hapon. Kag sa mga medyo makarelate sa sitwasyon sa atong letter sender, pwede ka mo dira karon magka-comments, no? Makahatag man sa inyo suggestion, makahatag man sa inyo opinion. Pagi sa pag-type dira. Pagi sa itong text hotline, ara lang, padala nyo sa 0938-225-5017. Hindi gani sa itong man Facebook Live, no? Pwede ka mo dira maka-type kay basahon na din ni Tita Wilma.
Ara kilid kag kilid na tubang pa na go lang ha. Kag sa ato naman tagpadala sang sulat kay Robert. Makita na ton ang inyo edad nga duha. Ang agwat sa inyo edad, ang diferensya. Ha? Katunga gid 42-21. Yo pareho ina nga ikaw nanging tatay niya. Ha? So ikaw amay nga naga giya sang imo sini anak. Pero since nga sawa mo siya buot silingon tungod sang gugma, kun nga agin pangasawa mo siya kag kun nga nagdesisyon ikaw nga makaupod mo siya tub-tub ikaw nagakabuhi. Pero sa pagpanugod pa lang, isa ka tuig, duha ka bulan na kamo nga kasal, nagwa na ang imo problema sa iya. Challenge na sa imo part, ha? Pero antes man si Tita Wilma magtugda para sa imo, halin man kay Haji Alejandro. If I were man enough, ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Lut pa natin nga amahanin para sa itong letter sender sa karon nga hapon. Nagpatawag man kay Robert. Kabudlay man sa sitwasyon mo, Robert, na? Do para ko lang nga ikaw nagabatiti sang isa ka anak nga imo ginagiyahan. Nga sa iya paghamtong mangin maayo siya sa iya kabuhi. Pero ina-challenge para sa imo. Paghangkat sang imo ikasarang na bilang bana sa huben pa iya nga asawa. Kabudlay na budlay ang sitwasyon nga na, Robert. Mabudlay ang problema tungod nga ginasaway mo ang isa ka tao nga nakagapos sa bisyo. Bot silingon, nalulong siya sa isa ka bisyo. Tay tungod man sang gugma, kung nga padayon man ikaw, hala sige lang sige, na? Tipe, sunog sa imong sulat, ginaupdan mo pa siya mo, di ba? Ginupdan mo siya primero, ginaupdan mo siya sa kasino. Pagkato sa uli, natakaan ka,
Kaya nga, ikaw mismo sa kaugalingon mo, ginakaugtan mo ang panahor. Ang ang panahorya, lain na iya. Ang kalingawan, lain naman na iya. Kung nagkakalingaw ka lang, okay na. Pero kung masiling yan nga, doon na adi ka na sa panahor, hindi na siya nami. Ha? Kaya ginapangita mo na kaya ginaguba mo na iyang kabuhi mo. Not necessarily, bilog mo ka kabuhi, kundi ginaguba mo, pati imo responsibilidad, mismo sa imo kaugalingon, kung may pangabuhi ka, ginaguba mo man ang tama ang imo pagpangabuhi. Ilabi ng relasyon mo sa imo pamilya. Right? Na? Tito Robert, di bala? Yes. Ang tawag ang tawag sa tao nga hindi adik-adik sa druga, kundi adik-adik sa panahor, lodomania. Am I correct? No, madumduman ko na kayigin pamangkot ko ginanay mo. Kung may term na siya, it's lodomania. Ang tao nga nagakagumun sa pagpanahor. Na, kung amo naging man na siya nga hindi na siya madala, kag hindi yan na makontrolling niya kaugalingon, nagakinahanglan na sa isa ka counselor na counselor but isa ka psychologist para mabuligan ang imo asawa. Abi mo to Robert, yes, wala na sa may makabulig sina sa iya. Kung nabudlayan siya para sa iya kaugalingon, ikaw nga ba na niya nagatinguha man nga mabuligan siya. Kung sa iya mismo kaugalingon hindi siya magpaninguha nga mapabag-on niya ka makontrol niya kaugalingon, wala ka gid mahimo. Kadto ikaw sa psychologist kag kung willing man siya nga magpabulig, yes, ipainchendi mo lang sa asawa mo. Hindi para sa imo, kundi para sa inyo pagpangabuhi kag para man sa inyo mangin anak. Mangin wala pulos ang tanan. Yes. Mangin wala sang pulos ang tanan kag makasiling ikaw nga kung hindi mo siya makontrol kag hindi ina matapna kag makaangkon ka mo sang anak mayo lang kun isa mga duha abi tatlo Ginoo ko. Anong dalagan sa pangabuhi ninyo kun amo na siya maangguay sinasauli irresponsible especially nga iya trabaho balagabi na mag-call center agent kaya graveyard mo duty mo tagkagaon mapuli or aga na mapuli pagkatapos ara sa balay hindi ka man mapuslan kay tulog ka man bilog nga adlaw. Kinahanglan lang gid painchendi sa asawa mo. Kinahanglan lang gid sa ngalan sa imo pagpalangga kag paghigugma. Pasensya kag paghangop kag pag-alalay man sa iya, di ba? Painchendi mo sa iya nga malain sa ikayong lawas ang iya ginahimo ngayon na makapalain kini sa lawas niya kay nga ang mga oras nga dapat ipahuway niya ginagamit pa niya sa iya bisyo sa pagkadto sa kasino kay ti pagkatapos sina matrabaho sa mo hasta iya mag-aga pinsa ra bala makalit gid siya 4 hours before siya mag-duty ipainchindi mo na mayul pa lang na subong kay Huben pa siya, 21 years old. Okay. Mga muna nga pang idaron niya, resistensyado na, di ba? Mga millennials, resistensyado na, sa 36 hours pa, way tulog-tulog. Okay pa na iya kami resistensya. Pero paano kung mag-edad na siya? Paano kung magulang na siya? Dira na niya makita, kag matalupang dan nga, ay, wala na ko energy, wala na ko resistensya, kay nga ginamat-amat na siya sukot sina. Hindi pagpasugti nga maglabot sa amo sina nga punto ang tanan. Ikaw among manginliabi sa pagbagos ng imo asawa. Ikaw ang makabulig sa iya painchende. Kag sa ikaw man ang makatadlong sa iya tiko nga banas nga ginausoy para sa iya pangabuhi, para sa inyo pangabuhi, kag sa inyo man pala abuton. Painchende mo sa iya. Kag ipabatsyag ko for sure. Siguro, Robert, spoiled ni sa imo mo. Hindi lang maglain bot mo, pero sa pag-inchindi ko, na-spoiled mo siya. That's why nga, kapag gusto lang siya. So, kinahanglan, hambal tabla hindi man malain nga ipabatsyag ta sa tao nga aton palangga kung ano kadako sa aton paghigugma sa iya. Kinahanglan lang kun sala dapat ipainchende. Kun sala nang ginahimo dapat koreheran. Ipabatsyag sa iya. Hindi para sa imo kaayuhan, kundi para sa iya kaayuhan. Tungod dira na taya ang inyo pala abuton, ang inyo boss damlag bilang isa ka pamilya. Kay kung maging problema mo siya, magbungang inyo nga paghigugmaanay,
problema gid nga dako para sa imo. Mabudlayan ka na magbalik sa iya sinisungay. Gani tubtob amat-amat nga nagatubo or nakatubo na gid man ang iya sungay, amat-amat ta o kun amat-amata ina sa pag-utod na baliah, hindi sa drastic nga paagi kundi sa amat-amat lang. Nga may paghigumab lang nga ginatawag, ha? Kag pagpangamuyo gito to Robert, importante gid na para sa imo asawa. Kinahanglan gid. Pangabayaman siya nga magpasalamat sa grasya sa tanan nga mga blessings nga inyo man mabaton adlaw-adlaw nga tanan sa bugos nga semana. Kag ipainchindi man sa iya kung may mga problema nga nag-abot sa inyo kabuhi, hindi lang nga solo lang ikaw magsolbar sina, dapat makigbahin man siya. Dapat updanay ka mga duha. Para nga mabatyagan niya man kung bala mahapos o kung mabudlay ang magpangabuhi, importante na. So, sa imo, Robert, kabay pang natugdan ni Tita Wilma, makabulig man para sa imo. Yan, binagbinagon mo kung bala makapaayo para sa asawa mo o kung hindi. Alas 2:20 siya, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre man, ito Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene. Wala lamod chemical kagulaman sa malay na side effects sa ito ni kaayong lawas. Kinanglanon na ito nina para sa mabasko nga immune system. Kinanglanon man nato nina para sa aton ginaantos nga balatian sa aton lawas para nga matinluan adlaw-adlaw para ma-wash out ang tanan nga mga toxins. Diba? O, kung problema mo ara sa imo dugo, the best cleanser kag regulator ang itong Dr. Pinoy Squalene Capsule. Problema mo sa imo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, sa imo man potassium, sodium, sa imo creatinine, syempre, uric acid, involved din ang atong dugo. Kinanglan ina iya malimpyuhan adlaw-adlaw kag ma-regulate para mangin maayo ang aton pamatyagan. Sa imo man palamangkutanon sa aton produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylo Pues, Mandilagan. Mamakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Dili man sa amon sa Ciudad San Bacolod. Ara available sa tanan nga Sincere Drugstore kag Negros Grace Pharmacy. Ara man sa tanan nga The Generics Pharmacy. Vicky Zamora Fuentes, good afternoon. Tito Wilma, monitor lang ko di sa Singapore. Pwede ka pag-greet happy birthday sa akong bana sa La Carlota City. Thanks to you, Tito Speaking of birthday celebrators for today, antes man kita magbasa sa mga reactions sa itong sini mga palangga iya nga mga tagpalamati para sa atong letter sender, no? So, happy birthday sa bana ni Vicky Zamora Fuentes dire sa may La Carlota City. Kag siyempre happy birthday man kay Action Dale Salazar. Karon nga adlaw Action Dale, happy birthday. Kag happy birthday, belated happy birthday man kay Action Alvin Grava. Kahapon nga adlaw, sinundenay lang ni sila. Subong nga adlaw kay Action Dale. Ang boss nga adlaw kay nung Fred, na naman kay Action Fred Salanga. Basta Marso damo na di sila si Action ang among dalaga nga isa, Action Ida na Boso. Abaw, lapit na lang na no? Okay, kag sa iton man mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawon karon nga adlaw. Happy birthday. Wish lang naton syempre maayo nga lawas kay madamo pagid nga tuig kag madamo pagid nga blessings para sa inyo tanan. Yes, Tita Wilma kag syempre man mayong hapon lang na kay Irma Romeliano Cruz. Kay Anthony Hugos watching from LH, California lang. Rihida Rona. Watching with you to Ian J. Tuto Buchok. Greet ko man barangay Captain namon at sa RCK or RSLE, no? RCK di Juan sang barangay Sagwa Banwa Valladolid. Salamat gid. Erwin Gonzalez. Tito Wilms, pamati kami ni Giselle Franco diri sa Maaw Public Market sa imo program. Thank you, Git. Kay Inde Maria Luz Grijaldo Macunat, watching live from Candumaraw, Hinigaran. Tito Wep, palihog lang ko tamyaw. Sang akon mga kapitbahay nga nagapamati gid sa imo. Salamat, Git. Salamat, man. Kag, syempre kay Martin Aliling from Imos, Cavite. Salamat gini sa compliments ha. Rabori Chiboy Yap, namati gigutita. Ay, tama na ni Kaina, no? Sa Cebu na siya. Kay Armida Arbis, gapamati kami di sa imo, sa Pader Agisan. Si Chiley Dia gapiyong-piyong gid iya mga mata samtang nagapamati sang imo programa. Abaw mayong hapon ara man nagaupod sa aton online si Mami Diana Consolacion. So sa pamilya Consolacion dira mayong hapon. Daddy boy, kamusta lang? Mayong hapon gid. Kag syempre kay Mami Pilar dira kag kay Nanay Dian mayong hapon lang. Kag kay Sampagita Iliamil, ha. Kag subong man Miss Seven Heaven, ara na sa Miss Seven Heaven. Thank you, kid. Kay Rebecca Magkapagong Buena Vista. Nining Malu Fuentes, good afternoon. Sa inyo dire ni Tuto Larry, mayong hapon lang. Kay May Lau Capino, kay Tuto Ken Alonso Guy, Philip Alonso Guy, all the way from Hong Kong, Japan. Thank you. Kay Amor Malaya. Now, we get ba relax na Tita We. Dali lang ha, kay balikan ko ano yung aton sinitag padalas ang sulat sa siniya nga hapon. Sa mga mensahe man. Sang aton mga palangga nga mga tagpalamati nga
nagpadala sang ila sini nga mga opinion, sang ila man nga mga reactions para sa aton letter sender iya karon nga hapon. Okay, alas 2:36 nahambal na naton. Araman sa Inday Angel Pinsol Almania. Watching from Singapore. Salamat gid sa imo, ha? Okay lang na, Tita Wilma. Kag, sa ito naman text hotline, I let you walk out the door. ang hambal niya 9220, good PM, Tito Weng. Mahambal ko man kay to Robert, bata pa ng asawa mo, no? Asawa mo to, wala pa na natakaan, dinalagahang palang anay siya to, Tita, pwede ka pa ngayo, text mate, ID ako number. Ang girl, tita, mga 30 pataas lang edad. Bigo lang ko permi. Hindi, way mo pa na nakita ang right girl para sa imo. Never surrender. Abi mo, mahambal ko bala sa imo 9220. Wala na bala ginapangita. Wala na yung ginapangita. Kung tion na gid nga makita mo si Miss Right, masalapuan mo gid na siya. Kag mangin imo gid na siya. Paamo ka na iya balaw. Okay. At saka sa ginhambal bala ni 9220 na wala ang dinalaga pa ko ng asawa ni Tutor Robert. Oo, pasensyahon kag intindihon niya, pero dapat paintindihon niya man ang girl para nga hindi abusar, di ba? Okay. Sa gusto makig-friend sa itong texter, ari iya number 0948 409-9220. Again, 0948-409-9220. I held back instead. Ay nga mga anak mo, yung home lang ko. Mayong hapon, Tito We, sa imo letter sender, ang ma-advise ko lang. Mig, pamangkuton mo gid siya, Mig. Kung ano gid plano niya sa pangabuhi niyo, agud mabalaan mo gid ang sabat niya, kag painchindihon mo gid siya. Kag ipatok mo siya kay mama niya, kung kay papa niya, agud mahambalan siya, pray always kay God, Mig. O ngayo man siya textmate girl lang. Pwede sa mga girls dira gusto makig-friends sa iya. Riya cellphone number 0909-839-5488. Again, 0909-839-5488. Mayong hapon, Tita Wilma, ang maayo yan na lang himuon, istoryahon niya sa matawhay ang asawa niya. O kon, mapabulig sa ginikanan sang babae kung ano ang makapaayo. Starfire ni gali, Tita We, from Victoria City, Barangay 6A. Permigid ko di pamati sa imo program. Salamat gid, Tita. Yes, 12:15. May damo man nga salamat sa imo kag mayong hapon. Mayong hapon to Wilm sa sender. Mahambal ko lang. Maayo pa. Mayo pa, pabayaan mo na lang siya kag mangita ka na lang gulang nga pareho mo Robert kay hindi man siguro kulang lang ni sa pagpainchi ni asawa. Kasado na sila nga daan, tikang kung pabulagon mo pa kaluoy man sang girl, kag kaluoy man si Robert kay love yung nga daan, ha. 4898, may damo gid nga salamat sa imo man ginpadala nga mensahe diri sa aton. Okay, good PM, Tito We. Ang mahambal ko man kay Robert, bata pa na. Kinahanglan mo pahanunot pagid, pero hindi kagid malipat nga painchindihon siya, nga may pangabuhi na siya, may bana na siya. Okay. 8648, madamo gin nga salamat. Kadasig man sang aton sa ni oras. Alas 2:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man anay celebrity Kojic soap, aton man inakinanglan, di ba, sa mga kauturan naton nga luyag nga mangin mahamis, maputi, makinis kag malumok ang ila sa skin, ang aton celebrity Kojic soap. Kay ang aton celebrity Kojic soap o may kojic acid nga among pinaka-epektibo nga whitening ingredients sa karon kag accepted na worldwide na. Ang kojic acid nagapahagan-hagan ini sa mga freckles, sa mga wrinkles, kag sa mga pinalian sang punggon nagay na pangpaklas siya pag ini ang mga whiteheads, blackheads na para nga mangin
mapino ang imo sa skin, kung imo hikap-hikapon, imo guyanan, imo butkon. Kag, syempre, ang paggamit sini aga kagabi. Pagbakal mo sa celebrity kojic soap, ang paggamit mo aga kagabi, habunan ng imo bugos nga lawas, halin sa imo guya, pagkanto sa imo batiis ipabilin sa sulod sang isa tugtog 3 ka minutos antes mo bunlawan. Pero kinanglan unahon mo ginang imo guya sa pag bunlaw tungod amo ining pinakasensitibo nga panit sa aton bugos nga lawas. Kag syempre sa nahambal ni neton sa mga may edad-edad na, try mo ang atong celebrity kojic soap. Kaya syempre, kung nag-edad-edad ka na, nagasag na, di na doon amat-amat laylay ng imo sa skin, ginapahugot ina sang celebrity kojic soap para ikaw mangin looking younger. Ang atong celebrity kojic soap, pwede na mabakalman sa mga tsindahan kag butika sa inyong lugar. Diri man sa amon sa siyudad ng Bacolod. Ari lang available sa tanan nga mga butika sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Monteliban Memorial Regional Hospital kag sa Jax Marketing nga nahamtang sa idalom lamang sang Action Radio Bacolod. Kag dira man sa may Binalbagan, available sa GBX Pharmacy, Farmacia Carmencita kag Triple K Pharmacy. Alas 2:42, relax pagbalik ni Tita Wilma at may horoscope pagkatapos sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Dayon man, si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life.
Sa sinyane nga bahin, katuan na itun ang pagbasa sa inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Bantayi ang una nga bahin sa aton mga zodiac sign. Para sa itong horoscope karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 4 tuig 2020. Unahon neton ang mga Pisces. Yes, sa mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Paisyan, kinanglan o sisaon mo sa mayong imo balitsagon para madula ang imo kaakig. Ina nga kaakig nga ginatago-tago mo, amo inang upang para sa imo kaayuhan. Ha? Kung mahimo mo ina or nahimo mo ina, sige-sige na ang maayo nga pagkabuhi para sa imo. Masuwerte mo nga mga numero 3, 13, 21, 27, kag 49. Lucky color, fuchsia pink. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, ang regalo nga mabaton mo karon nga adlaw isa ina ka peace offering para nga madayon na ang imo. Ang inyo paghisugtanay sa imo palaga sa mga singles ini. But silingon ang inyo plano nga pagpagkasal madayon na. Kag kung mahimo pagid ang imo pride, ang imo bugal kung pwede kabalo ka magbutang sina sa lugar para maangkon mo man ang katawhayan kag kalinong sang imo balatsyagon. Mga maswerte mo nga mga numero 15, 17, 19, 39, kag 44. Lucky color, dollar green. Sa mga Taurus na naman, Abril 20 tubto Mayo 20. Basta pa ka, basta pa ka man inang mga nagapangulit sa imo. Kaya nga, angga-angga lang na nila sa imo. Angga-angga lang na nila sa imo. Kag amo ina ang makainganyo man sa imo para nga magpaninguha sa imo kabuhi. Abi mo balitaurian, ara sa imo mga kamot na kadepende imo pala abuton, maswerte mo nga mga numero 7, 9, 22, 39, kag 40. Lucky color, lavender. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtubunyo 21, disiplina sa bata mo, kinahanglan gid. Ang disiplina sa bata mo, isa ina ka partnership effort nga dapat mo himuon. Kinahanglan tuon ka man, kag mag-practice ka man family council para maistoryahan ang mga issue pang pamilya. Kag isa man katawag ang mabaton mo karon nga adlaw, kag ini amo magapaayo man sa imo bugos nga adlaw kung aga pa ka nakabaton ka ina. Maswerte mo nga mga numero 8, 16, 31, 44, kag 17. Lucky color, bronze. Sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22, wala ginahangkat gidya karon nga adlaw ang imo ikasarang sa patagsang negosyo. Gani kung may plano ikaw, kinanglan kung may plano ikaw kag kung may inom kapital ka, di sumuran mo Pero kung wala kong plano, paman lang tinguhaan mo nga makatipon ka para makaumpisa ka na. Okay? Hindi ka man magkatingala nga gulpi lang magadamo ang magapakilala nga mga kapamilya mo. Kibot ka o damo galit pamilya namon. Amo na kaginanglan mangin mahinalungon ka man sa tanan. Nga grasya nga maangkon mo, maswerte mo man nga mga numero 3, 9, 33, kag 44, lucky color blue. Yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mangin malipayon ikaw karon nga adlaw kung ang sabat sa imo ginapangaluyagan, nagasiling hindi lang ya kamo friends. So, buot silingon, dako ang tsansa nga mangin kamo nga duha. In due time, paamo ka na bala. Kag isa man ka, miyembro sa inyong pamilya ang makahatag sa imo sang panahon karon nga adlaw. Maswerte mo nga mga numero 8, 19, 27, 39, kag 41. Lucky color, purple. Nabatian ang unang gabahin sa ating pagbasa man sa inyo tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Ang ikaduha nga bahin, relax lang ka mga. Dugay-dugay magabalik si Tita Wilma. Pero kay Ma'am Cynthia Murph, anay dira. Ma'am Cynthia Murph, how are you? Mayong hapon lang. Kay may pagid kag kay Kaloy. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon man si Tito Wilma, direct kay Amor Malayang. Hi and hello. Salamat kid kay Philip Lorente. Tito Welms, halin diri sa Barangay Minuyan. Thank you kay Tito Wilma sa pag-greet sa birthday ko. Subong always gid kami ni Nanay Lydia Kapamati, kaglantaw sa FB Live. God bless Tito Welms from Rainely Cayo Pecha. Rimar Hicano Halyasgo, monitor lang kami di. Kay Stephanie Ria Ipundo, salamat gid watching live diri sa Dangkalan Ilog. Kag subong man kay Nonoy Tahunes, Tito Welms, my zodiac sign is Scorpio. Tibantayan ako, kuhay ko panabasa ng Scorpio, pamatian mo na lang. Ay, Nonoy Tahunes, kag kay Winoy na Wapper, salamat man sa ila dila nanday Ronya, kay Irma, kay Adelaida, kay Lina Binat, kay Nelly Malate, kay Chay Milag, sa inyo, dira tanan-tanan maayong hapon. Kay Ditsi Regal, good PM Tita We Apple listening from Doha, Qatar. Liog lang ko de Tamyaw sa Family Regalado sa Barangay Kabog, especially kay Emmy, nga permigid gapamati. God bless. Tita Wilma, greet Umanya family, please, sa Laura Barangay Pakol, Bagosati, especially kay Henrietta Umanya, Nagapatamyaw, si Leon Umanya, Quintanilla Umanya. Okay, kay May Villaflor. Hi, Tito Wilma, this is my first time nag-message sa imo. Can you please say hello to Tong Aguilar Villaflor sa Hacienda Agida, La Castillana? Please and thank you. May Villaflor, salamat kid. On my own. Si Jocelyn Perez, so problema ng imo dahil. wonder Nagpiyem po may boyfriend.
boyfriend ng pastor, kaya lang may karelasyon siya pala. Sabi niya, hindi kami maghihiwalay, dapat ka pa bang... Eh, syempre, hindi na, day. Hindi na pagpadayo na, kahit nakabalukan na sa realidad. Hindi na pagpaantusa ang kaugalingon mo. Samtang kaya mo pa subong utda, tapos sa ina. Gets mo? Yes, Tito Wilma. Happy birthday lang na kay Mr. Tomas Fuentes Sr. sa La Carlota City from Inday Vicky Zamora Fuentes. Tapos, tanay titawe ang mga nabilin ng mga zodiac sign para sa itong horoscope. Virgo na kita. Sa mga Virgo, Agosto 23 to Setyembre 23, kung pwede palang Virgo, tunan mo siyang maayo ang negosyo nga ginatanyag sa imo. Kaya nga, sunod sa imo horoscope, amo ini ang mangin ugat sang imo pagka milyonaryo. Abaw, kag isa mo man kaanay kakarelasyon, isa mo ka-ex ang nagapalupabatyag sa imo subong. Kung may salabton na siya, let's say married na siya, palayuin na lang, ha? Virgo, maswerte mo nga mga numero 1, 13, 15, 27, kag 31. Lucky color, moon white. Sa mga libre naman, Setyembre 24, Oktubre 23. Subong ma-attract mo ang maayo nga eksperyensya, maka-eksperyensya ikaw yung sa maayo subong adlaw. So, happy ikaw, no? Kag, ang tao nga makabulig sa imo, siya gid ang makapalapit nga daw wala mo ginapaabot nga matabo karon nga adlaw. Do ka nami lang magamuna, no? Kinanglanon mo man ang bulig sa imo abyan para malampuwasan mo ang pagtilaw sa pagpakigrelasyon kung problema sa pagpakigrelasyon. Maswerte mo nga mga numero 10, 15, 25, 31 kag 37. Lucky red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22, daw nami ang epekto sa imo mga maayo nga mga binuhatan suno sa imo horoscope, Scorpio. Kag ma-eksperyensyahan mo man karon nga adlaw ang maswerte nga hitabo sa imo kabuhi. Ti una, para nga magpautwas ikaw sa imo balatyagon sa imo upod sa trabaho. Mga maswerte mo naman ng mga numero 5, 17, 29, 31, kag 39. Lucky color, cyan blue. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, Disyembre 21. Diskubrihang matutuon nga balatyagon para sa imo true love. Nga amo iya ang makahatag sa imo inspirasyon sa kabuhi. Kung hindi amo sinang na-eksperyensyahan mo karon nga adlaw, abi planuha kung paano mahatagan katumanan ang kahigayunan para maangkon mo ang colorful nga love life. Maswerte mo nga mga numero 16, 21, 29, 39, kag 45. Mocha brown is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, Enero 19, likawan mo kung pwede palang Capricornian ang multi-level marketing nga negosyo, ha? Madula ang imo investment dira in case gid man. Hindi ka man basta-basta iya nga magpati sa mga ulo istorya lang dira. Tun-an mo gid ang tagsa ka ginatanyag sa imo. Kinahanglan maging maalam ka kung sino ang imo pamatian. Mga maswerte mo nga mga numero 13, 15, 35, 39, kag 41. Nile green is your lucky color. Kag yes, Aquarius. Enero 20, Pebrero 18. Bisan magdaog ka pa sa debate dira kung kontra ini sa bahin sang kaayuhan, hindi na makahatag sang kaayuhan sa kabuhi mo. Gets mo? May abyan ka nga magapalapit sa imo para nga magpangayo man sang bulig, hindi siya pagbalibari. Maswerte mo nga mga numero 13, 19, 25, 37, kag 44. Lucky color, tangerine. Inakabugusan sa itong pagbasa sa inyong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. In Puntual Stress, Action Radio, Philippine Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpahati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang
sa This Is My Life ay ito na coffee break. Open man ang itong Xanthan Plus Coffee Mix ng kape o kung ng kafe ng himuhalin sa balunggay, soya, kag xanthan. Ang kafe nga swabe ang sabor. Kag siyempre may bulong ka na, may kafe ka pa. Tungod nga sa isa kita sa Xanthan Plus Coffee Mix, makakuha kita sa mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Inang insoluble fiber makabulig pa sa aton sa pagtinlo sa aton colon o kung aton man tinai. Ang Xanthan Plus Coffee Mix pwede natin inamabakal dira sa mga tsindahan sa inyong lugar diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, pero abi ninyo pwede kita maka-order online kag ma-deliver mismo sa aton puluyan paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthan Plus Coffee Mix among Doc Samaritan Alternative Wellness and Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Good day, Tita Wilma. Paki-greet po sa papa ko, si Roberto Abaring, dyan sa Talisay City. Salamat, Gid. Si Riza, salamat man sa imo, anak. Kag, sorry, sa nagpamangkot, gali kay Inabala. Sila tawe, sila niya, hambal mo, wala sa may nagdaog sa, sa ultraluto, why pa, na? So, buat silingon magataas pagid ang jackpot prize. Ang supposedly timing ay madagal na makong 216 million pesos na kagabi, no? 658 na nga loto kagabi, tiwala sa may nakadaog magataas pagid na. Kung ano man ang winning number combination sina kagabi, 47, 11, 32, 45, 34, kag 39. O gets mo na sa nagpamangkot? So, i-check din na. Kabisan, why mo na kumpleto ang anom ka numero basi may 5 ka di may daog man na gyapon, di ba? Kag sa aton man monitoring sa dalagan sa aton sinipanahon, bantayan man, posible magasulod karon sa gabi kung buwas ang low pressure area sa aton sinipungsod, Pilipinas. Kag sa siniman nga bahin, sorry na kay si Tita Wilma magapaalam na sa aton pagpangalagad sa This Is My Life karon niya nga adlaw. Miyerkules, Marso 4, tuig 2020. Ang itong quote of the day, sa karon niya nga adlaw ni gasiling, don't grieve, anything you lose comes round in another form. I can't say goodbye. Sa liwat, salamat gid mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa mga wala naton malabutan nga mga mensahe sa aton Facebook Live kay sa aton man text hotline. Pasensya pag si Tita Wilma padayon man nga nagapasalamat sa inyo tanan. Kay salamat sa akong mga partners sa technical side. Ang among sa ni Chief Engineer Action Noel Pinyalan upod man kay Action JM by Kin. Kag siyempre sa ngalan man sa among station manager Action Non di mala magbanwa Amon Productions Chief, Action Rex Kentong, si Tita Wilma, nagapaalam buwas naman. Standby na sa may tahong nga drama, mensahe sing paghiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,